sa aksyon! Sa Radyo Philippine Standard Time, las 5:49 na kagkaron sa detalye sang nagapanguna ng mga balita lokal. Mag-umpisa na sa Nobyembre 17, 2022 subto Pebrero 16, 2023 ang pagbaton o kung ang pagpamaton sang application para sa calamity loan ng Social Security System ng SSS Bacolod. Sa interview sa kapihan sa aksyon, ginpahayag ni SSS Bacolod Branch Head Maria Sheila Galino ang application sa patigayunon piagi sa online. Sunod kay Galino, ang SSS member nga pwede makaloan amo ang nakahatag na sa kontribusyon sa sulod sa 36 kabulan kay may latest nga 6 kabulan nga posted contribution antes ang pag-loan na. Naging klaro man ni Galino nga hindi na maka-avail sa calamity loan ang may existing pang calamity loan na. Apang mahimo naman nga maka-avail sa calamity loan ang may salary loan kag hindi pag-ibuhin sa makuha nga kwarta sa calamity loan ang outstanding balance ang salary loan na. Naibaluan ng Western Visayas sa dinalakip ang Negros Occidental kag sulad sa Bacolod ang ginpaidalom sa state of calamity bangod sa epekto sa paglaslas sang bagyo Paenga. So, anong requirement? Kinanglan pa may proof nga kahit calamity stricken area kita, may proof nga naguba balay mo. Sa aton nga calamity loan no, sa mga employed members, wala sang amo na nga requirement. Pag-apply lang sa online. So, pero ang mga employees gina-certify ina sang employer nila sa gihapon. No, kinanglan ma-certify gidira ang employer nga gapasugot sila nga mag-calamity loan ng ilang nga empleyado kay ti sila nang mabuhin mo. Nabatian si SS Bacolod Head Sheila Galino. Sa iban pa nga balita lokal, nagtanyag sang condonation sa penalties ang Social Security System para sa mga naka-avail sang housing loan sa dos ng SSS na tubtob subong wala na nagabayad o kung mayara pa sang balanse. Sa interview sa kapihan sa aksyon, ginpayag ni Engineer Antonio Wong sang SSS Housing Acquired Assets Management Section na nag-umpisa ang ila condonation program para sa housing loans Oktubre 1 nga magalabig naman tubtob Disyembre 31, 2022. Sa idalom sang condonation program, i-waive o kondolaon na ang penalidad sa mga housing loans sa Vilo, bayaran na lamang ang obligasyon nga balayran na. Sunod kay Wong, may mga naka-avail sa housing loan sa SSS na tagda na pulo katuig na nga wala nagabayad. Ang mapasdawan nga magbayad sa katapusan sa Disyembre ang ipaidalom sa foreclosure ang puloy-an. Naibaluhan ginpauntat na sang SSS ang housing loan sa tupang dekada 90 magluwas sa mga OFWs nga tubto subong padayon ini nga ginatanyaga. Ang aton nga penalty condonation program for housing loan nagsugod ini siya actually last year. It all started last November 2021. Nag-end siya sang February 2022. Gin-extend until May. Kagdason nag-extend pagit until July. But due to gusto naton mabuligan pagit sila, ma-extend naton nga relief sa mga housing loan borrowers na delinquent. From October up to December 31, ang programa naton nga condonation program. Nabatihan si Engineer Wong sang SSS Bacolod. Sa iban pa nga balita lokal, nagpadala sang sulat si Bacolod Mayor Albi Benitez kay Department of Health Officer in Charge Dr. Maria Rosario Vergere nga nagapabalos ang intensyon nga luyag sang Bacolod nga maging isa ka Universal Integration Healthcare Sites o kung UIHCS. Bangod sini nagpasal sang resolusyon ng sangguniang panglungsod nga nagasuporta sa saningatikang sang alkalde nga gin-author ni Councilor Calao Puentevilla, ang chair sang Committee on Health. Ining base man sa Republic Act 1122-3 o kung Universal Healthcare Act. Base sa resolusyon ng Bacolod ang luyag nga mangin isa sa mga lugar na una nga magapatuman sang among alagi. Ginapangabay si sangguniang panglungsod sa Bacolod sa City Treasurer's Office Licensing Division pagi kay Mayor Albi Benitez na magpadigayon man sang inspection, calibration kag sealing sa makiluhan kag measuring instruments sa ginausar sa ranang pampubliko nga merkado sa syudad sa Bacolod. Ini ang pangabay nga ang base sa aprobado nga resolusyon ni Puentevilla nga unanimous nga ginaprubahan sang konseho. Suno kay Puentevilla, ginabudget sa karon sa mga konsumidor ang ilang kwarta kasulod sang pagsaka sa presyo sa nagapauna nga mga balaknon sa merkado bangod sa inflation na. Dugang
Dugang pa sa konsehal pagi sa sining nga proposal malikawan ang hindi patas kag pagpanginto sa mga nagabakal sa merkado. The City Treasurer's Office Licensing Division through the Honorable Mayor Alfredo Abelardo B. Benitez to conduct inspection, calibration, and sealing of weighing scales and measuring instruments used in trades and commerce in all public markets under the jurisdiction of Bacolod City, Mr. Chair. Nabalian sa Bacolod City Councilor Calao Pontevilla. Treasurer's Office Sa mga police report, patayang isa ka barangay Tano matapos ginlotang las 12:50 sining nga udto sa seawall sa Purok Malipayon, barangay 35, siyudad sa Bacolod. Ang biktima ang ginkilala kay Nilo Payo, 59 anyos, residente sa Purok Million Flower, barangay 34 sa Muman nga siyudad. Sa inisyo nga pagpangusisa ni Police Major Ramil Sarona, ang hepe sa Bacolod City Police Station 1, si Payo ang ginlotang sang wala pa makilala nga suspect samtang nagapamunit sang isda. Si Payo ang nakaangkon sa madalong nga pila sa tuong ilong, tiyan, kag sa kamot nga gintunaan sang iya kamatayon. Dugang pa ni Sarona si Payong isasadto ka preso apang nahiwalay sa prisuhan tuig 2007 matapos ang 12 anyos nga pagkabilanggo sa kaso nga murder. Sa karon hindi pa matumo ni Sarona ang motibo sa pagpatay kay Payo. Nagapati ang bata naman sa biktima sa papanglutang sa barangay 35 Bacolod City nga kaakig kag o kung may kaakig kag dumot ang suspect nga nagtira patay sa iya nga amay. Sunod kay Michael Payo umpisa nga nagagwa sa prisuhan ang iya amay sa tuig 2017 o kung 2007 nagserbi na ini nga barangay tanod sa barangay 34 kag naga-sideline bilang isa ka bentor kag tricycle driver. Ginaragway man ni Michael nga bilang tanod mabuot kag wala kontra sa ilang lugar ang iyang amay. Dugang pa ni Michael anti sa tabong insidente wala sang pagpamahog nga nabaton ng iyang amay rason nga kumpiyansa ini nga magwa kag magpamunita. Nagapati man ang pamilya sang biktima nga ginplanuhan gid ang pagpatay. Patay ang isa ka elektrisyan matapos ginbuno sa sitio Pucatod, Barangay Odyong, Banwa sa Moises Padilla, pasado alas 6 ng gabi, Sabado, Nobyembre 12. Ang biktima ang ginkilala kay Ruel Barroqueño, 59 anyos, kag residente sang Barangay 6 sa Muman nga Banwa. Sunod kay Police Major Jovito Bose, ang hepe sang Moises Padilla PNP, nagamaneho sang iyang motorsiklo si Barroqueña sang ginpaparahan sang sospetsado kag ginpapundo. Base sa manaysayan sa masaksi, ginkompronta sang sospek ang biktima kag ginbuno sang madamo nga beses sa naglain-lain nga bahin sang iyang alawas. Sunod kay Boss, may person of interest na sila sa krimen apang hindi pa mapalayag ang pangalan sa ni samtang nagabadayon pang investigasyon. Dugang pa sang happy inaamay sa trabaho ang nagapanguna nga motibo sa likod sang krimen. Ginpaigman sa pamilya sang biktima nga bulan pa lamang sang Agosto sa nakabato na sang pagpamahog ang biktima. Sa panisal din na investigaran natin mo kay isang August panisal din na threat gali ang biktima natin. Actually, upo kan man gyapon sa trabaho, connected lang sa trabaho. Electrician. Hindi daw freelance lang niya. Ay sa panagina ko nato kay kasi may upod di ba sa pag-waylate siya, pagpa siya, pagpapundo siya. So, ay sa panagina ko nato kay may mga witnesses. Nabatihan si Police Major Vito Bose. Nasapuan nga batay ang isa ka mangunguma sa nabukid nga bahin sa Purok 7, Barangay Asya, Banwa sang Hinubaan, na 5:30 sang aga kahapon, Sabado, Nobyembre 12. Ang biktima ang ginklala kay Mr. Coles Giuliani, 49 anyos, kay residente man sa mga lugar. Sunod kay Police Captain Ramil Bustamante, ang hepe sang Hinubaan PNP, Biyernes ang aga sa napadulong sa ila talamnan si Giuliani, upod ang iya nga bata nga lalaki. Pasado alas 10 ang aga sa umuman nga adlaw, sa nagpadulong ang biktima sa proper sang Hinubaan, nagod mapakita sang buyers ang upa, apang wala na siya makabalik pa. Nasapuan si Giuliani nga may madalong nga pila sa liog, kag wala na sang kabuhi. Blanco pa ang kapulisan sa motibo kag sospek sa likod sang krimen. Labo na din sila. As of now, ay pagid no person of interest. Actually, ang victim to niya mga malwayaman kaso, pero tingin na lang taon nato na visually traffic area. Ang na lang taon nato isa mga problema sa contract ko sa lupa. Nabatihan si Police Captain Ramil Bustamante. Sa pinakauling nga balita lokal, nakuhaan sa masobra 142,000 nga balor sang illegal nga droga ang isa ka tricycle driver sa bypass operation sa sitio Paradise, Barangay Rizal, Sudad sang Silay kahapon sang hapon, Sabado. Ginklalang nadakpan nga si Amor Apinan, 54 anyos, residente sa nasambit nga lugar kag isa ka street level individual. Nakuha kay Apinan ang siyam ka sa isang suspected shabu nga may market value na 142,800 pesos. Ginpahig na Apinan nga sa 26 Lacson Street sa Bacolod din nagakuha sang droga. Aminado naman
suspect nga nagausar ini sang illegal nga droga nga gining unang ation nga nadakpan sa bypass operation. Aksyon Balita Sunday Edition sa Action Radio Provinciano Jam 559 inyo nabatian na nagapangunang ang mga balita lokal sa mga balita nasyonal. Kooperasyon sa Japan kag Pilipinas pabakuron pa sunod kay PBBM. Ginatulo mastermind sa pagbatay sa broadcasting nga si Percy Lapid, ginhangka si DOJ Secretary Rimulya nga maghalin sa pwesto. Ang detalye sa nagapangunang mga balita nasyonal kag iban pa sa pagbalik sa Aksyon Balita Sunday Evening Edition. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog kag madabat ang sino man nga matuon nga nakasala kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama Mensahe sang Paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, wala kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon.
Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imo pet o kung magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon kag syempre nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Enrique Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, iban damo na dulanog dramo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami na pabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time nas oras 11 na sa detalye sa nagapangunang mga balita nasyonal. Pabaskon pas ang Pilipinas kag Japan ang kaangtanan sa duha ka pungsod. Kini ang nakasugtan ng Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kag Japanese Prime Minister Fumio Kishida matapos ang malipot kapag sinapol sa sidelines ng ASEAN Plus 3 Summit nga ginpadigayon sa Cambodia. Nagbilib si Kishida sa presidente sang una nga nagsapol sa atong Setyembre sa sidelines sa United Nations General Assembly sa New York. Nagapating presidente nga maangko nila ni Kishida ang mga tinutuyo basta magbinuligay lamang ang duha ka pungsod. Nagalaom si Kishida nga batunon sa presidente ng imbitasyon nga state visit sa Japan. Kabulig sa Pilipinas ang Japan sa pagsolusyon sa disaster management, COVID-19 response kag infrastructure development. Nagpasalig naman si Presidente Bongbong Marcos Jr. nga magkakooperar sa kampanya agad mapabili ng kinamatarong sa mga migrant workers kag kababainhan. Sa ginpadagay ng Association of Southeast Asian Nation kung ASEAN Canada Commemorative Summit, ginpasalamatan ni PBBM ang Triangle in Asian Projects ng Canada na nagpabakod sang patas ng migration policy sa Asia. Ginabi-abi man ni PBBM ang pagpatuman sa ASEAN Regional Plan of Action on Women, Peace and Security o WPS. Ang ining programa ang may tinutuyong suportahan ang upskilling kag empowerment ng women entrepreneurship labi na sa micro, small and medium enterprises. Sa datos si PBBM, sobra 900,000 ka mga Pinoy ang nagatinir sa Canada karanging kabahin na sa Canadian society.
Nagpasalig naman ni Department of Migrant Workers nga maging transparent kag accountable sa tuman kadako nga pondo nga ilagi na proponer para sa tuig 2023. Sunod kay Migrant Workers Secretary Susan Ople, ang 16 bilyones pesos nga pondo ang makabulig sa DMW nga maging operational kag makahimo sa madamo nga programa. Din pasalamatan man ni Ople ang Senado sa pagsuporta kag pag-aproba sang pondo para sa 2023. Sa 16.3 billion pesos nga pondo sang DMW o kung DMW, 11.17 bilyones pesos dari ang ialokar sa Overseas Workers Welfare Administration o kung OWA, samtang nabili naman nga ang ipain sa Office of the Secretary kag Retirement and Life Insurance Premiums. Dugang pa ni Ople, paano man sa DMW nga magpatukod sa 16 ka mga regional offices sa pungsod Pilipinas. Ginpanugyan sang oposisyon sa Senado si Presidente Bongbong Marcos nga maghinahinay sa pag-abot sang pag-abot sa pagpangatubang o kon pagpangutang sang pungsod. Sa deliberasyon para sa 5.2 trillion pesos nga pondo sa masunod nga tuig, ginpanugyan ni Senador Risa Hontiveros si Marcos nga maglikaw sa pag-utang sang dako para sa mga proyekto nga mahimuan sang pamaagi sang gobyerno. Ginatubo ni Hontiveros amo ang duha sa dalagko nga proyekto sa kanhi Duterte administration nga Kaliwa Dam Project kag South Luzon Long Haul Rail Project nga lunsay na pauntad sa karon nga ang konstruksyon bangod sa wala sang kasiguraduhan ng China sa pagpautang para mapatuman ang nasambit nga mga proyekto. Sunod pa sa Senadora Blessing in Disguise nga natalasan na proyekto bangod kung hindi sigurado nga mas malubong sa utang ang Pilipinas. Among hilit sa Senadora hindi pagsundon ni Marcos ang ginhimo sadto ni Presidente Rodrigo Duterte ilabi na ang pagpamilit sa pag-utang sa China nga hindi man kinahanglanon. Base sa Bureau of Treasury, ang utang sang pungsod ang nagsaka na sa 13.5 trillion pesos, ilabi pa nga ginapalala sang balor sang piso. Nanguna ang mga Pinoy sa ASEAN sa listahan sa mga pungsod nga nagakabalaka sa climate change base sa 2022 Southeast Asia Climate Outlook Survey nga ginpaligayon sa napulo ka ASEAN member nations. Sumalin Hunyo tubtob Hulyo sining nga tuig 2022. 64.3% ng mga Pinoy ang nagapati nga seryoso kay mataas ang risgo sa climate change sa pungsod Pilipinas. Dugang pa 33.3% sa mga Pinoy ang nagapati nga kinahanglan nga tutukan ang issue sa climate change. Apang base sa resulta sa survey, ang Pilipinas ang may pinakamataas nga proportion sang sala nga sabat bangod nga 13.5% gid ka mga Pinoy ang nagapati nga may net zero target ang pungsod, samtang 66.2% naman ang hindi sigurado sa sining nga programa. Sa ASEAN, ang Pilipinas lamang ang kag Myanmar ang wala sang net zero target. Kinahangkad nga ni Bureau of Corrections sa Bucor Chief Gerald Bantag si Justice Secretary Jesus Crispin Remulla nga magpadigayon man sang press conference kay gipadayag sa publiko ang kaimtangan sang kaso sang iya nga bata nga nadakpan sa bypass operation sa Philippine Drug Enforcement Agency o CONPIDEA. Sunod kay Bantag, dapat man nga expose si Remulla ang kamaturan o kon resulta sa investigasyon sa kaso sang iya nga bata nga si Juanito Jose Diaz Remulla III nga nakuhaan sang 1.3 milyones pesos nga cash nga isa ka size sang high-grade marijuana. Dugang pa ni Bantag ang pagduot sa iya sa isa ka persona angod sa isa lamang ka kaso kag ang hindi maayong nga tikang sang isa ka Justice Secretary. Madumduman nagplead nga not guilty ang bata ni Justice Secretary Remulla sa kaso nga illegal drug possession sa Las Piñas Regional Trial Court. Ginlaslasan ni Anay Bureau of Corrections Chief Gerald Bantag si Justice Secretary Jesus Crispin Remulla kasunod sang kaso nga ginpasaka sa iya may angod sa pagpatay sa broadcaster nga si Percy Mabasa kung mas kilala sa tawag nga si Percy Lapid. Sunod kay Bantag, dapat magwiya na sa pwesto si Remulla bangod nga wala na siya sang kredibilidad. Dugang pa ni Bantag sa pagtulo ni Remulla sa iya bilang mastermind sa pagpatay kay Mabasa, nagakahulugan lamang ini nga ginabusar sang tiglikom ang iya nga pribilehiyo. Alegasyon pa ni Bantag, ginagamit man ni Remulla ang ini nga kaso agad nga maging prominente kasunod nga siya ang may plano nga magpapili sa mas mataas nga posisyon sa 2025 midterm elections. Pagpahid pa sa kanay Bucor Chief Luyag manini ni Remulla nga matago ang issue sang iya bata nga nadakpan sa bypass operation kanakuan sa milyon ka pesos nga illegal nga droga. Nagapati man si Bantag nga wala sang moral ascendancy si Remulla o kung hindi na masaligan ang iya nga prinsipyo kag pagpangalagad sa Department of Justice.
Sa pinagkauling nga balita national, ginakabig sa pamilya sa ginpatay nga broadcaster nga si Percival Mabasa o kon Percy Lapid nga diversionary tactics lamang ang interviews kay anay Bureau of Corrections Chief Gerald Bantaga. Sunod sa spokesperson sa pamilya Mabasa nga si Roy Mabasa, ginamanduan nila si Bantag nga sundon ang layi judicial process kay gipalayag ang iya nga depensa sa nagkakaigong nga lugar. Yung ang panibabasa dapat man kabisihon ni Bantag ang iya anay Deputy Chief kon Deputy Jail Officer nga si Ricardo Zulueta nga tubangon ang kaso nga ginpasaka batok sa iya. Naibaruan sa isa ka interview ginla sa ni Bantag ang mga opisyal nga nagpasaka sang kaso batok sa iya may angod sa pagpatay kay Mabasa. Aksyon Balita Sunday Edition sa Aksyon! Mayang gabi na kay Ma'am Ano Sinoro, happy blessed Sunday. Mayang gabi man kay Sir Eddie Laus, naga-monitor gate sa may Victoria City. Opo dira si Nanay Isabel. Ma'am Lloyda, good evening na. Ma'am Corns Gariando, good evening man. Thank you so much sa may kalubang ilog dira nga naga-monitor. Good evening. Ma'am Jinky Dilagdon, happy Sunday evening. Kay Mr. Arthur Jeff Villasor, kay Ma'am Van and Doc Matt Mayo, kay Ma'am Lulit Dilagdon, kay Sir Joe Dilagdon Mandara sa Pandanon, kay Ma'am Alma Oligon, Sir Noel Amar, and sa family ni Ma'am Jinky Dilagdon sa Barangay Pandanon, DSB. Salamat gid from Arizona, USA. Sige nyo nabatian mga ka-aksyon na nagapanguna nga mga balita. Dili sa ato nga pagpangalagad sa Aksyon Balita Sunday Evening Edition. Domingo kitang adlaw, November 13, 2022. Standby na sa mga masunod nga programa sa Aksyon Radio Bacolod. Salamat akong inyong atagbalita. Aksyon Jan Diaz, una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio.